Nugay feeling yaman kung ang imong kapital munay mo man lang. Boom! Sunog ang munayan. Pero antes kita manutod, manamyaw anay kita. Mga taga City Hall sang Iloilo City, mayang adlaw sa inyo. Kag tani ka mo naman ang ara sa mayong kahimtangan. Kag madamo nga salamat sa inyo nga paglantaw. Kag pagpadayon nga pagsuporta sa akong mga videos. Halong gid kamo dira. Nugay tikal, nugay feeling mayaman, kung nabalaan sang tanan ngang imong kapital, munay mo man lang. Kani subong, tagaan ta kamo sang sitwasyon para inyo binagon. Una nga sitwasyon, binaga. Kung ang imong kapital, buot silingon ang imong monarkiya, gingamit nimo para mapakaon ang pamilya nimo. Mapaiskwil ang imong kauturan, kag subong may negosyo, kag manggaranon. Wala problema. Kag kung ikaw low-key, buot silingon hindi tikalon, hindi bugalon, kag ang pamatasan, maayo. Believe ko da. Hindi pareho sang iban, nga nagpabalbal lang, damo pa sang ginhalitan. Ikaduha nga sitwasyon, binaga. Kung ang imong kapital, ang imo man lang monarkiya, hindi maayo. Kung daw sa kapuerte ka, buot silingon, daw sa tikalon, daw sa bugalon, kag kung makahambal sang malain sa iban, daw ikaw nagpalamon. Proud ka sang imong monarkiya fishing farm, bread and butter, pamen saraga inang imong monarkiya. Pila ka tawo ang nagsaga, pila ka tawo ang nagbutang sang fingerlings, kag tapos harvesting. Di feeling nimo ang imong pinakas, press ka. Ano? Proud ka sang imong Monayan farm. Ga pamensara, pila ka tawo nag-arado sina, pila ka tawo ang nananom kag nag-ani sina. Di feeling nimo fresh gyapon ang imong farm. Kung ang imong kapital munay mo man lang, magpakabuot. Kag dapat ang imong batasan kay uhon. Hindi kay kapital munay, tapos ikaw pa daw sa birat ka hang kaluod ga. Hindi forever ka nga fresh. Ilabi na gid ang imong munika. Gamiton ang munika, gamiton sang husto. Gamit sang pensar antes ka magpabalbal.